Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Ka mga hand-washing facilities ang gintugyan sang Metro Pacific Iloilo Water sa Iloilo City Government. Formal na nga gintugyan sang Metro Pacific Iloilo Water ang hand-washing facilities para sa lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo. Ang 20 ka hand-washing basin ipahamtang sa mga barangay, health center, kag merkado publiko sang syudad. Kabahin ini sang programa sang MPIW nga Tatap Ilonggo. Ang tinutuyo, hatagan sang malimpyo nga hand-washing kag sanitation facilities ang Iloilo City. We are happy to be to have you as a partner in launching our sustainability program Tatap Ilonggo. Para sa hepe sang Local Economic Enterprise Office, dako nga bulig ang hand-washing facility sa pagpasiguro nga makadisinfect anay ang mga bumalakal kag manugbaligya sa ila pagsulod sa mga merkado publiko sang syudad. Well, may ara kita nga kada market, may ara kitang hand-washing facility nga ibutang. May ara kita mga enforcer nga nagabantay together with the PSTMO nga nagabulig sa aton. Gin-ensure naton nga ang tanan nga nagasulod sa merkado magahugas ang ilang mga kamot. Then ginatanaw man naton nga nagasunod din sila sa protocol naton nga ga-wear sila sa face mask. Ginkalipay sang alkalde ang bulig nga ginpaabot sang pribado nga sektor sa mga programa sang lokal nga panguluhan. Nagapati ang alkalde, mas madasig ang pagpatuman sa mga programa kung ini ang ginahikot sang pribado nga sektor. Ini ang rason nga antes nagtakop ang iya termino bilang alkalde sadto na nikasog siya nga maisa pribado ang Metro Iloilo Water District. Kung wala pa kamo kabalo sang mayor pa ako sang una, sa last term ko gintulod ko ang privatization sang MIWD. Kag sang congressman ako upod sa USAID, ginplastan naton kung paano ang privatization sang MIWD. It finally happened and it was awarded. And pagbalik ko amo man ang sugod sang aton partnership sa Metro Pacific. Kag para sa akon mas maayo nga pribado ang nagauyat ang aton isa ka importante nga bagay ang supply sang tubig. Kung ang gobyerno nagauyat, mahinay ang pag-improve. Kung mahulam ka, makadto ka pa sa board, makadto ka pa sa kundiin pa agyan mo. Ini sila ya bangod nga pribado, kung mahulam sila para sa improvement diri sa aton, either o saron nila ila fundo or mahulam sila sa pribado man nga mga bangko, madasig kayo ang ilang pagkuha sang financial resources para sa mga improvement sa aton diri sa syudad. Magluwas sa hand-washing facilities, kabahin man sang Tatap Ilonggo program sang Metro Pacific Iloilo Water ang paghatag solusyon sa non-revenue water. Suno sa alkalde, daan na ang water system sang syudad, rason nga madamo ang nagakauya nga tubig, nagalik nga mga tubo o kung hindi gani water pilferage. Mga butang nga ginapangitaan na sang solusyon sang water utility. Amo na nga ginatingwaan subong sa Metro Pacific ang private partners ang MIWD mapampanaog ang aton non-revenue water at the same time makadugangan pagid ang aton water supply. Dalipay gid ako sa ini nga programa paagi sa partnership sang USAID sang Metro Pacific Iloilo Water kag city government. Mahatagan naton sang hand-washing facilities ang aton markets kay ginausar ta subong kadtugid kita tanan sa markets ang aton nga mga health facilities kay ang aton pumuluyo padayon nga magkadto sa mga health facilities naton kag sa iban pa nga government facilities nga sige pa naton nga ginausar sa subong tiyempo sang pandemya. Magluwas sa mga hand-washing basin, may mga information, education, communication materials man na ginhatag kag ipahamtang sa mga barangay, health center,
kag merkado publiko. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Pila ka mga lokal nga negosyante nagpakigbahin sa Iloilo Dinagyang Market 2021. Isa si Joanna Viena Triol sa mga local business owner nga nagpakigbahin sa Iloilo Dinagyang Market. Siya ang 12 na katuig nga nagapasimpalad sang iya negosyo kang nagapakigbahin sa mga trade fair. Pinasahi ang iya produkto, bangod mano-mano ang proseso sa pagtahi, gamit lang ang iya kamot. Si Triol, miyembro sang Ganchillo Ilonggo. Bali, dugay na ko ga-join sa mga fairs, dugay na. So, nag-start ko by souvenirs tani. Kaso, kay hambal ko, hobby ang handmade, ang ganchilyo. So, muni, nag-join ako diri sa muni nga fair. Suno kay Triol, nagalawig sang isa tugtub 3 ka adlaw ang paghuman sa mga handmade crafts. Samtang isa naman si Nanay Ruth Poblete sang Kabatuan Iloilo sa mga manugbakal nga naglagaw sa market. Nalingaw siya sa paglibot sa bazar kag nagbisita bangod may luyag inibaklon nga partikular nga produkto. Nagakadtog ko sa mga basar-basar ni kay there are products nga hindi makita nga sa sulod sang supermarket. Ang ini nga programa suportado ni Mayor Jerry Treñas, kaupod si Attorney Jobert Peña Florida, Philippine Chamber of Commerce and Industry, Iloilo Festivals Foundation Incorporated, City Government, Province of Iloilo, Department of Trade and Industry, kag Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. This event is also a great avenue for our local businesses, micro, small, medium enterprises, and startups to promote their products to the market and help business owners cope with financial challenges brought about by the pandemic. I would like also to commend SM City Iloilo for the strict enforcement of the imposed guidelines. When I entered, my temperature was taken and I was provided with alcohol. I am also very excited with one project which is headed by Manong Dong Sarabia. We are going to promote Iloilo. We are going to have a significant branding for Iloilo City. And we have already provided the budget for that. That is 5 million. That was bidded out and is about to be implemented. Through the Tourism Board, we were also provided with another budget of 10 million to promote Iloilo City as the bike capital of the Philippines. For these two projects, I am really excited because this will bring Iloilo City to the whole world. And Iloilo will be known by this. To everyone present today, thank you very much for your overwhelming support for Iloilo Dinagyang 2021 Market. Tanan ini ginahalad naton para kay Senyor Santo Niño. Nahibaluan nga ini na ang ikalima nga tuig nga pagpatigayon sang Iloilo Dinagyang Market. Pinaagi sa sini nga trade fair, liwat nga mabuhi ang palangabuhian sa mga local business owner. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.